Kung kita nagahigugma sa Ginoo, hindi gid mahimo nga hindi man kita makahigugma sa aton ni sikaparehong tao katulad sa aton kaugalingon. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa kay Ilonggo nga version sa atong Sabbath School lesson kada semana. Ang pagtuon subong ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako, si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson na host. Kag sa siningation, ari ang aton mga kiraan, they have proven themselves, mga kauturan, nga mga manami and you have enjoyed in the past. Sining ila nga mga pagpakita diri kag pagsaysay sa aton nga leksyon. Una na akong pakilala sa inyo, originally from Kalinog, Iloilo Province. Siya graduating, pila ka mga binulan, wala na siya mga kauturan. That's why aton ginakalitan ang iya presensya diri samtang ari pa siya mga kauturan. Wala sang iban si Sir Matt Ligria, graduating sa pagka-theology mga kauturan. One day, aton sa mabalan, ordain na siya nga pastor. Sir Matt, mayong adlaw. Pastor, kag mayong adlaw man pastor. Sa aton ng mga kaupdanan kag mga agyan nga nagasubaybay sa sining nga programa, akon gid ginapalabot sa inyo ang akon nga pagpanamyaw sing maayong adlaw gid. Kag kabay nga subong nga hapon sa aton nga pagtuon sa sining nga leksyon, mabatyagan gid naton ang gugma sang Ginoo nga gina-extend niya sa aton tanan. Yes, and that's correct. Kabay pa ang gugma sang Ginoo aton gid mabatyagan. Ikaduha mga kauturan, permino ninyo siya nakita diri. Isa siya sa aton mga professors, mga maestro naton diri sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Originally, halin sa Biliran, sa Leyte, mga kauturan, apang upod sa iyang pamilya, na sa diri. Diri man na siya nag-graduate sa iyang pagka-theology, mga kauturan, si Pastor Christopher Berian Loaya. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, kag Brother Matt. Lipay man ko nga naka-join naman diri sa sining taping, exposition sang aton Sabbath School lesson 12. I-grab ko gali ni Pastor Tomado ang opportunity nga i-greet ang mga taga-subaybay naton. Madamo pero pipila lang aton nga namit. Madamo. I know. Si Brother Jimmy Cambarihan sa Hinubaan. Before kuno siya Pastor kadto sa simbahan, pamatian niya na yung aton nga para may idea na siya kung ano ang iyang inughambal kag si Brother Samuel Marfil dira sa Bago City. Amen. Happy viewing. Yes, salamat sa inyo. Kag madabo pa, Pastor. Wala lang kali kita panahon sa pagtamyaw sila sa ila, but at least we are happy nga sa kapadayon sila nagasubaybay. Ari na kita sa lesson 12, Pastor Chris and Sir Matt, love and justice, the two greatest commandments para sa Marso 15 tubtob Marso 22. Apang sa hindi pa, si Sir Matt magbasa sa aton sadsaran nga teksto, duko naton mga ulo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Ginawa mong ginatugyan ini nga pagtuon, kabay pa nga ang balaan nga espiritu magadihon sa amon upod sa amon manog palamati kag manog talanaw. Sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Matt. So ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 20 nga nagasiling, kun ang isa nagasiling, ako nagahigugma sa Dios kag nagadumot sa iya utod, butigon siya. Kay ang wala nagahigugma sa iya utod nga iya makita, hindi man makahigugma sa Dios nga wala niya makita. Amen. Wow, kanami. Excited ko, Pastor Chris and Sir Matt, because
pila na nato ni ginatunan. Amo ni ang aton gid one of the major teachings, doctrine naton sa Seventh-day Adventist. Pero samtang ako nagatuon, makita ko damo ko sa mga bag-o nga mga insights nga aton natunan. And I am excited. And I know these two people, ang atong mga guests, si Sir Matt kag si Pastor Chris, may ara gid mga kauturan nga maamot sa aton karon nga pagtuon. Yes, love and justice, the two greatest commandments. Sir Matt, unahon ko ikaw. Ano ang mga posible nga aton matalupangdan karon nga ini nga semana sa atong pagtuon? So diri pastor, aton gid nga matun-an sa subong nga hapon sa aton nga pagtuon nga ang nature sang gugma nga ini nagapakita sang hustisya, ang tutuod nga nature sang gugma. Kag isa pa ang title niya, The Two Greatest Commandments. Yes, greatest bala pastor. So sometimes na misinterpret naton nga mas mataas ang isa kaysa sa isa. Yes. Pero subong nga hapon tun-an naton nga ang una nga commandment ang paghigugma sa Dios, kag ikaduha paghigugma sa isig kapareho, wala sang superior o kun inferior sila kundi nga parehas lang sila nga duha. Yes, and we will know the reason why sa imong punto mga autoran. And then Pastor Chris, yes, ano pa ginang aton nga ginapaabot nga matunan sa sini nga semana? Madamo siguro nagauna-huna nga ang gugma separado sa hustisya, separate sila. Pero biblically hindi ina siya amo ang pagtudlo sang Bible. Ang Biblia nagatudlo nga they are inseparable. Di mo siya pwede bulagon. Bulagon. Oo. Kag amo na ang misyon sang Dios nga ginatudlo sa aton nga kinahanglan kung kita nagahigugma ipataas man naton ang hustisya. Amo na ri ang daw nakita ko nga direksyon sang aton nga yes. And that's Pastor Chris and Sir Matt, amo na nga ako nakita nga daw konklusyon sa aton nga pagtuon sa sini nga trimestre. Nga halin sa pagsugod sang sa Enero, subong ikaduha na sa katapusan kita nga semana, daw din ako nakita ang konklusyon sang aton nga tema sa sini nga quarter, God's love and justice. Ang gugma sa Dios kag ang iyang paghukom. So yes. Pastor Chris, balik ko sa imo. Yes, sa Sunday naton nga leksyon, we can find love and justice. Ano din ato nakita? Labi na gid sining ginintroduce kita sining istorya sang isa ka lawyer nga nagpamangkot sa kay Jesus o kay Mateo 22. Ang istorya makita sa bersikulo 34 tub 40 nga namangkot siya which is the greatest commandment. Diretso na lang siguro. Who is my neighbor gali ang iya pamangkot. Okay. Kay ti. Oh yeah, go ahead. Sa Sunday. Yes, Sunday. Sunday, Pastor. Sunday, not Monday. Sunday. Two greatest commandments. Is that? Yes, the yeah. one? The one. Okay. Ang diri sa question ini sang lawyer. Kung diin ang pinakadako gid sang mga sugo. Pero ginhambalan siya ni Jesus. Sabat siya nga. Amo ni ang two greatest commandments. Okay, first and great commandment is you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. And Jesus adds, the second like it, you shall love your neighbor as yourself. As yourself. Ako nakita diri pastor ang duha ka direksyon sang love. Inang vertical nga direksyon pamunao. Pabasaka. Tapos may horizontal man nga direksyon pamunao patakilid. Ining horizontal ining vertical but silingon sini is ang direksyon is loving God. Pasaka. Then pasaka, okay? Kag loving your neighbor. Okay? Ang hindi ka pwede genuinely maka-love sang imong nga neighbor when you are not doing the vertical love. The vertical love. Going up. Kag posible siguro you will love your neighbor nga kulang dito sa vertical, horizontal lang imong himuon kaysa amo nang ginahimo sa mga tao inang ginapakita nga mahigugmaon sa isig ka tao pero loving God wala. Pero amo ni ang duha ka dagko ang mga sugo. In fact ginsamarize lang diri ang napulo ka sugo Yeah. Ginsamarize lang kay ang first 4 commandments, that is the vertical commandments, higugma sa Dios, kag ining 6 to 10 amo ni siya ang horizontal commandments. Diri, malabo nga mga tanong siling, ang 10 Commandments sa Old Testament lang na siya. Sa New Testament wala na, kay duha na lang sa New Testament. Pero,
kung aton nga insindihon maayo ang ginhambal ni Jesus, he is summarizing the 10 commandments. Ang una nga part sang commandment is vertical, Dua ang ka papan ikaduha nga part bato. is ang horizontal. Dua ka papan nga bato, Dua the ka first papan nga bato. papan, ang love to God, and then ikadua, love to our Love Philemon. to our Before na ako na-attack sa imo, Sir Matt, ang isa na ako nakita, dali ba sa malipat ko, sa ang punto, nga sa imo, pastor, kay nga horizontal bala. Oo. Na, kunin mo na kag-vertical, kunin mo na sila angot cross na mo. Oo. Cross gina siya. Oh, na. Okay. Pero ang punto di ng horizontal bala. Ginanan level gina siya. Aha. Hindi na siya pwedeng ang gatel na isa okay. mataas, ang isa manubo. So in other words, when we love our neighbors, the same as we love ourselves. Nga wala kanahan. Nga ang isa hindi taas, hindi bangiyan, ang isa nubo. Yes, sir. ma'am. Okay, thank you. Thank you, So Pastor. kanami sinang insight. So ako nga nakita diri sa aton nga lesson sa Sunday nga ini, ang isa ka lawyer nagpamangkot siya kung ano ang iya nga himuon or diin ang dako nga commandments. Pero naga-claim ini siya, pastor, nga love ya ang God, Gan, nga oo. ginahigugma niya ang Dios kay ginhambal ya, pastor, nga nagatuman siya sa mga sugo. Yes, oo. So naga-claim din Sure- siya. sure gid siya. Sure gid siya nga ginahigugma niya. Yeah. So ang response ni Jesus Christ sa iya, Love your ibaligya neighbor. ang imo nga Yeah. mga pagkabutang kang ibulig. Aha. So wala niya gusto ni Jesus nga imababalaan sa sining lawyer kag sa aton man nga ang pagigugma sa Ginoo nagaupod ini siya nga mag-sacrifice kita sang aton nga Yes. mga worldly pleasures, sang aton nga mga material possession para nga maibulig naton kay ang aton nga pagigugma sa Ginoo ma-manifest lang ina siya according sa aton nga kitiks kung ginahigugma naton ang aton isig kapareho. Yeah. So actually ang istorya ni pastor wala gid man siya tuod-tuod nagahigugma sa Dios. Tungod Okay, wala. nga hindi niya makita ang pagigugma Yeah. nila sa iya nga utod. Kaya naman, kot ba siya, ti di na akong mga neighbors, din mga silingan ko. Kaya ti sila ni Jesus, love your neighbors. And then go and sell. You have and give it. Ang isa pagid Pastor Chris, balik na kung sa mo. Ang kamad ni Jesus sa iya, baligya mo. Oh. Kaya nakita ni Jesus nga kung ang tao maning power, money, and wealth corrupts mo. Nagaliwat gid ang matasan sa tao basta dagdako na. May mangarano na, may kwarta na, liwat na gid ang batasan. That's why sila ni Jesus, para hindi maliwat mo batasan. If you want really to go to heaven, forget that one. Sell that and give it to. So that ang imo neighbors will be equal to you. Nga hindi sambang iyan, inang horizontal line. May Sa ari, cross. antes ko malipat, Pastor, diring area. Naghambal si Jesus ay ibaligya mo. Paghambal ni Jesus nga ibaligya mo, naglakat siya dayon. Gani. Wala na siya nagpadayon. Wala na sa siya conversation. nagdebate. Kaya hindi niya kaya nga ibaligya. Okay? Budlay nang magsiling ka lang hambal nga I love God. Pero sang nagsugo ng Ginoo sa imo, sige kung ginpalangga mo ko, ginhigugma mo ko, tihi mo kabi sacrifice mo, ipakita mo sa imo si katao nga ginahigugma Kaya mo mo ko. sila. Ilain ang mag-claim ka lang kag sa himuon mo mo. Yeah. Oh. Ina ba lang, sige ka claim, I love God, pero hindi mo kaya mag-sacrifice para itong ginambal mo lang kagina, hindi mo kaya ang pag magsugo na si Jesus to surrender everything, including your wealth, your possessions and everything, hindi mo na kaya. Nagtalikod siya, naglakat siya, wala na siya balik-balik. Yeah. Ang punto bala, Pastor Sir Matt, ang punto bala, nga love your neighbor as you love yourself. Hindi kaya sang rule, sang lawyer, nga iya panubuo ng iya kagulingon. Nga i-label ya sa isig ka pa yung tao. And that's the thing. Kanami nga wali. Yes. Nga, Sir Matt, I know may makapunto ka. Pero aton idugang dira ang imong punto. Sa Monday, the two greatest sin. Okay. Na two greatest commandments. On the other part, greatest sin. Opposite. Opposite. Yeah. Pero dua man. Diba man kabilang? Sige, sige. Kung i-define natin ang sin, according sa Bible, ang sala amo ang paglapas ng sugo. So ang duha ka dalago nga sala amo ang paglapas sa duha ka dalago nga sugo. So ang duha ka dalago nga sugo amo ang pagigugma sa Dios, Yes. ang pagigugma sa isig kapareho. Yes. Meaning to say, ang duha man ka dalago nga sugo amo ang hindi pagigugma sa Dios, kag Yeah. hindi pagigugma sa aton isig kapareho. Yes, and that's correct. Kag sa Old Testament, including sa New Testament, ang hindi pagigugma sa Dios amo ni siya tawag nila pastor nga mga idolatry. Idol. Pagsimba sa iban Iban nga nga Diyos. Diyos. Pero sa aton context bla subong,
laka na lang, talagsa na lang sang taang tawo nga nagasimba sa mga Diyos-Diyos ini. Pero sa ikaduha nga ini daw damo gid ang nagakommit Yes. na wala nila ginahigugma ang ilang nga utod o kung ang ilang nga isig kapareho paagi sa pag nga wala sila nagaobra sang hustisya, pastor. So ang duha ka dalagko nga sala nga ini amo ni siyang idolatry kag ang injustice. So kung gusto ko man nga i-emphasize, pastor, nga they always go together ini sila. Bisan ano mo kapag higugma sa Dios or ano ang imo nga wala ka man nagasimba sa Dios pero wala ka nagaobra sang hustisya, sa gihapon nakalapas ikaw sang isa sa dalagko nga mga sala nga ini. Yeah. Grabe ka man ka tsupe. Grabe ka man ka you take advantage of the helpless. Okay, ti ikaw ya may power. Amo na ang siling di mo maltreatment. Kaya mo gina ang kontras ang Ginoo nga ang mga kabos, ang mga pobre imo nga i-take advantage, imo taga kuanan imo siya. That's why take advantage. No? Yes, sa Pastor Chris. Sang ginabasa ko ni Pastor ining sa Monday, si Monday, no? Two greatest sins. Nadumduman ko ang two phrases, ining ginatawag na sin of omission, and sin of commission. Commission. Ining duwa. Ano ni ang silingon siniman? Ang sin of omission gali is a sinful failure to perform an action. Yes. No. Okay, sinful failure to perform an action. Yeah. Meaning, ako na-realize inang Wala magsigi ka hambal nga let us help one another. Pero wala man. Let us love one another. Pero you are not Doing performing. Amo na siya ang sin of Omission. omission. Ang sin of commission, pastor, is sinful action that are proactively done. Kinungod gid. Ginhungod mo. Okay? Ginhungod mo gid nga hindi mo siya Palanggaon. Okay? Higinhungod mo nga ang Dios hindi mo paghigugmaon, ang tao hindi mo paghigugmaon. Amo na siya ang Sin of commission. Pero ining sin of omission is masiling kinahanglan gali naton higugmaon ang Ginoo kag isig ka tawo, pero nahadlok ko kay may kuan ba may reason na wala niya ginhimo. Sin of omission. Sala man gali gihapon magsagi kahambal nga kinahanglan naton palanggaon ng Ginoo ang isig ka tawo, pero wala naton ginahimo. Sala na siya kag inang ginhungod mo gid nga hindi mo pagpalanggaon. Okay. Kag duwa man na pasudugong, duwa man na ka stage kain ang sin of omission. Inang dapat mo buhaton pero nalimtan mga buhaton. O ang Isaya dapat mo buhaton pero ginignore mo. Balaan mo siya pero ginpawalaan mo lang. That is sin of omission. Kabalo ka Sabado hinog pahuway. Pero ginpawalaan mo lang. Pawalaan mo. Pero ang Isaya nalipat ka. But you know nga sala na pero nalipat ka lang. Yes, sir, Matt. Thank you. So, nani pastor nung nga may ara gali kita nga obligasyon nga hindi lang kita magtulok sa kung ano ang nabalaan naton nga insakto dapat gid naton ina nga obrahon gid naton. So, sundan ko ang bali pastor gani nga ang sala bala nga sometimes may sala nga hindi naton maobra mambalang kita nga ti wala man kuya naghimo sila pero nakasala na gali kita because guilty kita sa sin of omission. Tawag ko. Amo pagini siya ang sala pagidi ang number one, ang greatest sin is idolatry. Kaya ang worship amo ginaya ang ginademand gid sang Ginoo. Thou shalt have no other gods before me. That's number one. Yes. Masimba kita sa ibang Diyos baw kangilaran. That's the greatest sin. Okay. Yeah. Pastor, sa imo sa Tuesday wala ta. God loves justice. Justice. Yeah. Okay. Ano dire ang mga ang line may ginakuan ko nga line dire nga dento nga ni akon nga God is deeply concerned about injustice. Yes, injustice. Okay, are sa lesson naton which evokes righteous indignation on behalf of all those who are the victims of injustice. Okay, if you are loving, you hate injustice. Okay? So ang Dios gugma. So hindi siya gusto sang injustisya. Okay? Kaya ang injustisya, pastor, is the absence of love. Amo na ang absence of love ang injustisya. Self-explanatory naman siguro kayo kung ano ang mga injustices. Okay? Damo mga injustices nagakalatabo. Kag ining injustices nga issue, mabalaan tani kung nahangpan man naton ang great controversy nga theme or issue. Okay?
nga ang opposite ni pastor ang panulay, ang kaaway gusto sang injustice. Yep. Ang Dios si Kristo gusto sang gugma. So two opposite forces. Okay? Si Kristo, si Satanas, love, injustice. So kung injustice ang istoryahan, wala na siya makalabaw sa kaaway. Sa kaway. Wala na siya makalabaw sa iya kung Yeah. injustice ang istoryahan. Dumduman ko, Pastor, kundi ang mga Israelino, mga Hudiyo na captive sa mga Babylonians, gintugutan sa Ginoo. Pero ginsukot man sa Ginoo ang Babylonians, nga mga grabe nga mga injustices ang ilan na Even though gintugutan sa Ginoo, pero mas sobra na bala. Nasobrahan na ang mga Babylonians to the extent nga ang Ginoo hindi na nalipay. And that's it. So, righteous. Ang isa pagkikapunto diri ang righteous indignation. I don't know, sir, if you have something to say about it. Diri pastor sa Tuesday na to no ang Dios nato expect nga kaangay niya higugmaon man naton ang hustisya. Yeah. So sometimes bala may ara mga instances sa kabuhi naton nga wala kita sang ginaobra but we are called to stand up for the oppressed. Sometimes makita aton dira sa dalan nga may gina-oppress pero wala kita sa Wala kita sa ginahimo. ginahimo. Kay gamba lang kita nga ti ano man akon labot da sa ila. Yeah, gani. Pero sa diri sa lesson aton gina-remind kita that we have to stand up for the oppressed. Yes. We have to fight against the injustice, pastor. Kag magpangabudlay kita, maghimo kita sang something nga ma-alleviate man naton ang mga tawo bla from suffering kag malabot naton ang ginatawag nga ang tanan nga tawo sa palibot naton matreat sila nga fairly Yes. patas man. So amo na sa gina-expect sa aton sang Ginoo nga obrahon naton. So tani man lang no nga hindi kita kumbaga pastor, hindi kita magpabulag-bulag sa mga inhustisya nga Yes. makita naton. Yeah. Kaya ara bitaw nga hindi sila makatindog, hindi sila makahambal para sa ila. So kita ang magtindog, kita ang maghambal para sa ila on their behalf. Ang isa ka punto naton di sir, pwede man nga kontrahon ta ang naglupig. Ang nagbutang injustice. Pero kung hindi naton makaya, dito na lang kita isa man pamagi. Dito kita mabulig sa ginalupig. Kaya kung isa sobra naman nga matindog kita kung ang gobyerno galupig sa mga katawan, go against kita the government. So ang ina daw hindi man siya gida ngayon, but dito kita sa mga katawan nga mabulig sa ila nga while sila kay bakal bugas kay malang presyo, dito kita magbulig in one way or another, at least mapakita naton ang aton nga pagsupak sa mga injustices. Isa pa gid nga ako ni na tunan din sa atong leksyon nga ang mga injustices bala ni kundi ang kaway among naga spirito nagahatag sang kadasig sa mga rulers nga maghimo sa mga injustices. So ina ang Ginoo nagakainit man sa ila. Pero ang other side naman, on the other side nga nagakainit man kontrahon gid sa Ginoo ang demoniac power nga amo ang naga owel ano na sa Ilonggo owel sir padasig tag sang ga-inspire sa mga government o sa mga katawan nga may power to conduct injustices sa katawan. So amo ni siya. Yes, sa aton nga Wednesday, wow, gamay na lang gid kayo. Called to establish justice. Sermon. So, pastor, ginatawagi kita isang Ginoo nga i-establish gid naton Yeah. injustice nga ini. Kag ang ginhatag diri sa aton nga leksyon nga istorya amo ning sa Matthew 23 nung about ini sa paghatag sa mga Pharisees kag mga scribes nga ini. Sang grabe sila bla ka id sa pag-implement sang kasuguan sa pagbalik sang ilang mga tithes, sang ilang mga offering, pero sa tuod-tuod wala gid sila sang concern sa ila isig kapareho. So naga-claim ini sila nga grabe ilang nga pagpalangga sa Ginoo by keeping the commandments, but actually they are not. Why sila nagakip sang commandments ang Ginoo tungod ang commandments gani among paghigugma sa Dios kag paghigugma sa isig kapareho. So ang akon diri nga nakita pastor nga lesson nga mangin intentional kita sa pag-obra sang hustisya
Mangin intentional kita sa pagbulig sa aton nga mga kauturan. So sometimes bala may ara nga in the context of giving ako pastor maano, di may ara nga faithful kita sa pagbalik sa aton tithes, sa aton offering, pero wala kita ya sang inugbulig sa aton nga isig ka pareho. So gusto ko nga emphasize nga mangin intentional kita. Kung may magkadto sa aton nga magpangayo sang bulig, praise the Lord kung may ihatag kita. What if kung wala kita sang ihatag? Nga ano ang rason nga ang wala ka sang ihatag? Kaya wala ka nagpain. Kaya ka nag-andam. Nga wala ka nagpaandam, pastor. Kaya wala ka gidya plano nga maghatag. Nga wala ka plano nga hatag. Kaya tungkol wala kaya sang pagkabalaka sa imo isig ka pareho. So, correct na sir, correct na ang punto nga kung kaysa kainit kita sa mga katawan nga sige pa ngayo baka ito pa ka rin sa aton. Kaya kung isa wala kita sang ihatag, ti makalot-kalot kita sa ulo, makahambal pa ta sa malain, ang away kamo ka trabaho, ay kamo ka muna, sige lang kamo pangayo. Pero ang punto ni mo sir nga nakuha, we should be intentional. Yes, in other words, magahin kita, mapaingi kita ya. Nga kung may bugas kita ya, mapaingi kita ya, pila ka mga kinilo dra. Nga if in case magabot, we can give. So that hindi kita ma-heart, hindi kita mapiktuhan, kaya at least we have something to give. Mayara na. And that's the point. Ang isa pa kini, saling ni Jesus sa mga skriba, kag mga presyo, woe to you. Kung nato ni siguro sa ilunggon, na maluntang puhaw ka mo. Yes, Pastor Chris. Ang akon lang diri pastor, namian ko sang line diri sa atong lesson, ini ginatawag nga God calls for justice in society. So but silingon, when we love God, it will result to justice. Hindi lang sa imo family, kundi sa palibot man eh. Okay? Kay ining nami itong hambal ni brother Matt nga we should be intentional. Pero kis pastor ining mga issues in society kis diriga hagi ang kaaway man para ma-distort man ang aton nga mind, aton nga theology. Kay subong abot nakabati ko mo pastor ni ginatawag nila nga ecumenical movement. Nga instead nga mag-focus sa theology, nag-focus sa issues sa society. Di ba? So na-set aside ang theology, nawala na. Ang society amo ang tagaan sang focus, which is something like very dangerous. Dangerous na kayo. Dangerous kayo. Maneglect mo ng prinsipyo sa Biblia because you are dealing with the current issues. Yung mga issues ni amo ni ang issue sa society among ginapadako nila. Pero ang issue to love God nadula. Amo na ang trend subong which is very dangerous. Okay. Pero the good news is this one. God calls for justice in society. Balik ko sa imo pastor, inang imo kang punto economical movement. Amo na siya ang maabot, amo na siya ang climate change. Isa na sa mga nga ma-focus kita sa climate. Malipatan ta ng prinsipyo sa Biblia. And that's yes, Sir Matt, sa Tuesday, sa Thursday. Who is my neighbor? Balik kita sa tong lawyer. Pero ini sa record na kay Matthew tong record. Ini sa kay Lucas kapitulo 10. So diri sa aton pastor no nga i-redefine naton ang neighbor. So ang aton nga neighbor wala na yan nagadepende sa aton nga social or religious group. Sometimes abi amo lang ina tupad balay nato that is our neighbor, ang upon nato sa simbahan, parenti nato. Pero ang tuod-tuod gali nga neighbor according to this biblical narrative pastor, ang prinsipyo sang Biblia gali amo ni sila ang mga tawo sa palibot naton nga mas nagakinahanglan gid gali. So wala man na nagakahulugan nga ang mga tawo nga wala nagakinahanglan hindi naton neighbor. Pero tani i-treat naton sila fairly. So ako ko sa biktima ako sina pastor nga kung may ara gali tawo nga may ara-ara daw lain akong treatment sa iya. Tapos kung may ara gali kubos pa sa akon, mas lain man ang akon nga treatment sa iya. So gina-remind kita diri sa istorya nga ini nga i-treat naton ang tagsa-tagsa ka tawo alalangay regardless kung ano man ang iya nga estado sa iya nga pagpangabuhi. Hindi lang ikaw biktima sa almost everyone of us. Kung kaysa money speaks, money talks. Sir Pastor Chris. Diri pastor sa question nga who is my neighbor? Ang sabat diri paagi sa isa ka parabulo sang Good Samaritan. Ano ang context sang Samaritan? Ini mga Samaritan, they are Israelites, but they are not Jews.
Okay, mga Israelite sila Yeah. pero ang gap between mga Hudiyo kag mga hindi mga Hudiyo grabe sa una. Grabe sa una. Okay. So sa question nga who is your neighbor? Hindi lang ang imo i-treat nga neighbor is hindi lang inang mga tao nga close sa imo, kadugo mo or ano. Bisan ang mga tao nga medyo lato na sa lain nga atong mga Samaritan nga context. Kuha na to mo. Distance na to kaayo sa mga ano mo Outside na to na to mo. lang sa Pero amo to kuno ang i-treat nga Neighbor. Okay. May isa ko kalinya nga gusto buhian diri pastor. Yes, sir. Don't just talk justice, bring it and live it. Amen. And that's correct. Mga utod kadamo pag oy kulang-kulang daw kung sa pagkaon pa daw bitin kita mga utodan because we don't have time. Ang ato na lang mga utodan. Mga na lang ko kay Sir Matt ang iyang last word and then si Pastor Chris. So, Pastor, ang ako nga take away diri nga halos tanan kita nagaklaim kita nga ginahigugma naton ang Dios. Pero sometimes nagakalipat kita nga na-neglect naton ang pagigugma sa aton sa kapareho. So, agud to nga mga kauturan, agud to nga ma-express naton o kung mapakita naton ang tuod naton nga pagigugma sa Dios, mangin intentional kita sa paghimo sang hustisya sa pagigugma sa aton isig kapareho bisan pa nga pamatyag naton inconvenient o kon challenging para sa aton. So, we have to sacrifice. Sometimes wala kita nagaobra sinitungod nga dayawon kita kundi obrahon naton intungod nga amo ni ang gusto sang Dios nga obrahon naton. Amen. And that's correct. Yes, Pastor Chris. Okay, so ako na take away diri pastor is kanami sang aton nga lesson. Gina-studyhan ni naton, ginatudlo naton sa simbahan, ginatudlo naton sa aton nga kundiin kita pwede makatudlo sini but ang pinaka-importante sini is hindi lang aton ihamban, kinahanglan aton ikabuhi. Okay. So, we should hindi lang siya lip service ba, hindi lang siya sababa lang kundi kinahanglan makita man sa aton nga kabuhi. Yes. Amo ni ang practical side sang aton nga lesson. Yeah. Mga kauturan, Pastor Chris and Sir Matt, kung isa do hindi mabudlay ang magpalangga sa Ginoo, iti aras siya sa babaw. Kagdako siya. Pero ang magpalangga sa mga katawan nga ubos haton sometimes is very challenging. Amo na mga kauturan kabay pa nga let's fight against ourselves, mga kauturan. Nga aton ginikwaon, aton ni awayon, ina nga aton bala, pagtanaw sa aton ni sigapareyo nga daw kaubos sa ila, so that the tendency, we will take advantage, kag may mga injustices, kita nga mahimo sa ila. Kabay pa, nga aton ni paninguan by the help of God, we can love God, and love our neighbors the same as we love God in ourselves. Amen. Wala pa si Pastor, hindi pa si Pastor Chris, aton pasalamatan ining aton mga sponsors, mga kauturan, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Sir Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anile Trino Perdido, Ido and Fimi Don Vandes, Dr. Norvin and Rosalina Ibieso, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, Marlubel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Ma'am Antipas Piedad, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Helen Barbasa, Arcadio Manong Carding Mendoza, and Jet and Susan Caro. God bless sa aton mga sponsors. Pastor Chris. Magapangamuyo kita, amay nga langit noon, sa sining adlaw, sining mga tinion. Kami nagapasalamat sa imo bendisyon nga napasagahin sa tagsa-tagsa sa amon. Kabay pa o Diyos nga mga pulong ang munatunan, na diskasan, ma-apply sa amon tagsa-tagsa mga kabuhi. Salamat sa mga pagpahanumdum, sa mga butang nga dapat namon himuon, samtang kami nagahulat sa imong kaduha nga pagbalik. Amen. Pakamayuha, bendisyon ni kami tanan. Upod ang mga nagatanaw, nagasubaybay sini nga programa online. Kabay pa o Diyos nga ikaw magapakamayo man sa ila. Salamat o Diyos nga ikaw magabalik sa liwat, ka magakuha sa amon, magadala sa amon sa sinang ginharian nga ginaman mo para sa mga katawhan. Amon ginasalig ini tanan tungod lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon nga manluluwas.
Amen.